Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nagpagwa sang bag-o nga pagsulundan para sa mga nagapadulong sa Iloilo City. Mandatory swab test pagadulaon na. Sumugod Marso 1 magauntat na ang mandatory swab testing sa mga nagapauli sa Iloilo City. Magauntat naman ang swab test nga ginpatigayon sang Iloilo City Government sa Iloilo Airport. Inibase sa bag-o nga executive order nga ginpagwa ni Mayor Jerry Treñas. Sakop sini ang mga nagapauli sa syudad sang Iloilo pareho sang locally stranded individual, returning OFW kag authorized person outside residence. Sa mga LSI nga magaabot, may duha ka opsyon nga pilian. Ang pagpaidalom sa RT-PCR testing sa fasilidad nga ilan na pilian o kung magpaidalom na lang sa istrikto nga self-isolation o kung quarantine sang 14 diyas. Pwede sa public o kung private quarantine facilities o kung home quarantine. Para sa home quarantine, kinahanglan pasado ini sa pagsulundan. Obligado sa gihapon ang mga ini nga mag-comply sa mga rekisito kasubong sang Notice of Coordination kag Letter of Acceptance nga sarang makuha pinaagi sa Iloilo City Emergency Operations Center. Kasubong man sini ang pagsulundan para sa mga OFW nga nagapauli sa syudad kag mga apor. Sa mga magapaidalom sa RT-PCR test, kinahanglan sundon ang quarantine tubtob nga magwa ang negative result. Samtang sa mga apor nga magatinir sa Iloilo nga hindi magsobra sa 24 oras, kinahanglan magkuha sang Notice of Coordination kag Acceptance, kinahanglan man nga may negative RT-PCR test result nga gin-issue hindi masobra sa 72 hours antes ang iya pag-abot sa Iloilo City, kag kinahanglan matapos ang iya official business sa syudad sa sulod sang 24 oras halin sa iya pag-abot. Kung medical ang tinutuyo, kinahanglan ang certification gikan sa doktor o kung healthcare facility. Ini ang lihok sang alkalde agud ang pondo nga ginagamit para sa swab test sa Iloilo Airport ang pagagamito na lang sa pagbakal sang COVID-19 vaccine kag kagamitan bilang pagpanghanda sa pag-abot sang bakuna. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Syudad sang Iloilo, padayon nga ginapamatud-an nga ini ang bike capital sang pungsod. Bisikleta ang isa sa mga nagapanguna nga sahi isang transportasyon sa Iloilo City kung magpadulong sa trabaho o kung eskwelahan man. Para sa iban may maayo nga dulot sa ikaayong lawas kag malimpyo para sa palibot ang pagbisikleta. Isa si Clyde Cerces Hortensio, second-year college student sa University of the Philippines, Visayas, sa nalipay bangod ginhatagan importansya sang Iloilo City Government ang pagpahamtang sang bike lanes. Personally, purpose with siguro sa pagbike is fitness. Kay kung mag-stay lang ko sa balay, dudasig kung maghabok, magambok. But biking, do opportunity siya para mag-cut down. Biking as a remedy gid para mag-refreshen up, especially sa akad, stress sa akads, and stress man sa other aspects sa life. So, muna physical, mental, and emotional for me ang benefits ng biking yun. Gani, ginaengganyo man sini ang iban pa nga maggamit sang bisikleta. As a main form of transportation. And I agree and I support it also, Mayor, sa imong programa because, it's one way of reducing traffic and one way of reducing the pollution in the air. Especially ang Iloilo City is growing and we need to slow down the pollution in the air. And thank you, good Mayor, because it's a big help sa mga bikers because we can save time, good. We can save time sa hindi na kami bala mag-endure sa traffic. And we can save money also by using bike. And it's a great way nga dugi na prioritize man ni Mayor ang bike lanes.
Si Slay John Sampriano naman tuig 2013 sang nag-umpisa ini sa pagbisikleta kag miyembro sang Iloilo Beer Bikes Association. Mahilig ini magpasakop sa mga bike fun ride. Bangod suno sa iya, mas safe na subong ang pagbisikleta sa syudad kung ipaanggid sang una, bangod sa mga bike lane nga nahamtang sa diversion road. Yung Iloilo City ngayon, mas safe na magbike kasi meron na dedicated na area kung saan pwede magbike. Thank you po sa ating mayor, no, na nagpalagay ng mga bike lanes dito sa Iloilo at nagkaroon kami ng safe na area at mga bike lanes na pwede kaming magbike at makipag-share sa mga ibang tao at mga sasakyan dyan. Naghatag man sang suhestyon si Sampriano kung paano mas mangin bike-friendly ang mga bike lane. Siyempre masaya na hinangaan yung bike lane natin dito kasi kakaiba sa lahat eh. Kakaiba sa lahat dahil siyempre yung sa Manila parang hindi pa gaano ka-safe yung bike lanes nila doon. Sana po lagyan ng mga tawag doon, yung parang divider, yung parang safety cautions na na para syempre yung minsan kasi inaagawan kami ng mga lines ng mga sasakyan eh. Kaya minsan din, minsan bigla kang kinakat ng iba, lalo na yung mga jeep. Isa sa mga priority projects ni Mayor Jerry Treñas ang bike lanes. Subong ginakabig ang Iloilo City bilang bike capital of the Philippines. Madamo pa sang plano ang lokal nga panguluhan agud mas mapatahom kag mapaayo pa ang bike lane sa syudad. Sang damlag lang madamo nga maaktibidad na angot sa pagsuporta sang kampanya sa pagbisikleta ang ginhiwat sa syudad. Kaupod ang mga pribado nga sektor. Sang Pebrero 13, ginhiwat ang Ride for Love, isa ka bike parade for a cause nga nag-umpisa sa SM South Point padulong sa Diversion Road. Sa Pebrero 28, natala na ang post-Valentine Ride for a Cause nga programa naman sang More Power. Iniisa ka fundraising event nga ang tinutuyo makatipon sang pondo agud gamiton sa pag-rehabilitate sang mga bike lane. Magluwas diri may pagahiwaton man nga bike festival sa Abril 9 nga pagapangunahan sang lokal nga panguluhan sang syudad. Mga bisikleta para sa mga Ilonggo frontliners kag nego carts para sa mga vendors, gintugyan sa Iloilo City Government. Kadungan sa kaadlawan ni Lone District Representative Julien Jamjam Baronda, amo ang formal nga pagtugyan sa Iloilo City Government sa mga bisikleta kag nego cart. 43 ka Japanese bikes ang ginhatag sa mga frontliner kag 50 naman ka nego cart ang ginhatag sa mga market vendor nga naapektuhan ang palangabuhian bangod sang pandemya. Duga nga 5,000 pesos man ang ginhatag sa ila pinaagi sa Department of Social Welfare and Development Office. Ini ang ginpanghatag sa presensya sang matag-as nga mga opisyal sang pungsod nga Sanday Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, Department of Budget and Management Secretary Wendell Avisado, kag OWA Administrator Hans Leo Kakdak. Nangin oportunidad man ini para sa alkalde nga pasalamatan ang mga tiglikom sa mga bulig nga ila ginpalabot sa syudad. Isa na diri amo si DBM Secretary Avisado. I want you to know that nakatrabaho ako, madugay na upod sa kay Secretary Bello. Halin pa sang tiyempo ni Cory hasta kay GMA hasta subong, no? Kagkadamo ni siya nabulig sa aton sa tupad, kag iban pa sa aton sa OWA kag sa iban. Nagpaslamat man ta sa presensya ni Secretary Avisado kay nadumduman nyo siguro sa pandemic, may ara kita 1 month nga ira. Kami sa syudad may 1 month, kamo may 1 month. Kadamo sang nabulig sa Department of Budget and Management. Kag ang mahambal ko siguro nga sa tanan nga mga sekretaryo, wala na ako sang ginateksan nga kung ano kinanla naton. Permi lang si Secretary Avisado kay siya dugid ka
lapit ini siya sa aton sa mga tawo, no? Kay naanad ni siya mag-ubra sa local government. Sa pagtililipon nga ini, nagpasalig man si Secretary Avisado nga magahatag ini sang 12 ka mobile emergency vehicles para sa madasig nga pagresponde sa mga barangay. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.